truckman. Resulta, patay ang driver sang Honda XRM nga mo ini si John Mar Garcilba, 30 anyos soltero, pumuluyo ini sang Barangay Talaban, syudad sang Himamaylan. Sus, sa impact pagabunggo ya sa 10-wheeler truck, sus nabuho gid ang ulo ya, kag halos na deform ang iya siningaguya. Ang driver sang 10-wheeler truck nga may kargang nga tubo, amo ini si Arnel Alunan, 32 anyos soltero, sang Hacienda Baldomero 2, Banwasang, Morsya. Ang masubo sining istorya, according sa kay Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang mapisay nga traffic investigator sa Police Station number 3, nga ang ining biktima nga si John Mar Garcilva masugat kung tani sang iya sininobya sa South Ceres Terminal halin sa Cebu. Tiyamak mo na pagabot sang nobya ay patay ng iyan nobyo do ano bala kasakit ina batyagon, no? So more on this, yari sa linya naton si Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang traffic investigator sa Police Station number 3, sa paghatag sang dugang nga informasyon. Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ano ang dugang nimo sining investigasyon kag paano natabo ang ining insidente? Around 10:00 gabi, may isa ka traffic accident involving Honda XRM 125 kag isa ka 10-wheeler truck. Natabo ini dire sa Maydala na Buri Road, going sa Conferential Road, Buri Road na Banga. Ang Honda XRM 125 traveling from west to west direction, tapos ang truck na 10-wheeler truck from south to north direction. Bali ang XRM niya sir nga motor do nag-overshoot along sa Conferential na Banga, lokasal na dala. Lakaw ni sa amo niya nag-igo sa kibig ng truck. Ang 10-wheeler ni sir gadalaga ni bali? Gadalaga ni sir from south to north sir, makadto ni sa central nga ulaan na balang katubo. Tapos ang wala na kay sa impact siniguro kay wala na helmet ang driver ng sang Honda XRM 125 amo na si John Mar Garcilba Tayuma, 30 years old, single sang barangay Talaban, Himamaylan City, Negros Occidental. Okay, amo nang driver sang XRM sir? Yes sir, sa XRM. Tapos ang driver naman sa 10-wheeler truck with plate number SFX 875. Ito naman yun si ni Arnel Alunan Malinaw, 32 years old, single, Hacienda Baldomero 2, Morsya, Negros Occidental. So bali, ining 10-wheeler na siya may karga na tubo, madulong na tayo sa central. Yes sir, from south to north direction ang truck. Ang motor sir, ano ni sir, ang driver niya, papauli na niya, ano man? So no, binigay na nawag yan nga daw partner ko ro kunobya sini from Cebu. Ang yan nga nobya tali na puli ni dire ko gabi bali ang plano sini nila sugato niya ni sa Ceres South Terminal. Okay. Before sini makalapot ito din natabo kay ang ilan na sila na yung masugat isa mo. Ito sa South Ishal ko na sila paglantaw do insider nga hindi sini pamilyar ang talan bala. Amo nga bangga sa Conferential Road na kasanda ng area. Ano sa wala sa kaliko. Okay. So muna nga siya sir ang nagbunggo sa 10-wheeler? Oo. Bali, instead na maliko din sa tali to right turn going ano plus S area dito ato sa Ceres South Terminal na good-shot ni siya dito ni siya na krikta sa kibig ng truck. Kung mo siya ganyan siya rin ang nagbunggo sa 10-wheeler? Siya din siya. Kaya ang truck niya, rikta niya yung danglagan. Siya na yung nag-good-shot ng lakaw ni sa piyak na balan dito. Anong lantaw mo sir? May katasiguro ng lagan sa 10-wheeler? Amo man sa motor? Ano man? Sa normal man lagan sa truck. Normal man lang kasi may kargan sa matabo. Sir, hindi man isa tulo-tulo. Hindi niya makatudo sa lagan. Dito kita bako sa truck. Kung ang tawag, sir, huwag makitaan gross ang driver, no? Ulihin na sir, nga may naglagapok sa kilid niya. Kilid sir, sa likod niya. Sa likod ang ulo sa truck niya sa kilid. Okay. So kung tawag to, sir, ang impact sa motor, puwerte, sir, baskog. Actually sir, tarikta sa mo. Nakaprino ko man siguro, pero kaya hindi mo control. Parang isa pa sir, sabi helmet mo. Kaya nakalanta ko na sabi ko, may helmet. Isa, naku, tayo bulig ta ang helmet kaya sa ulo. Ulo ni Igo sir. Kani Igo sa kinig ka. Why man sa maginabit-bit ng helmet, sir, o nano? Yara. Wala ka mag-gusto mo design sa helmet kasi ikaw ginabutang. So ano sir ang driver sa motor? Patay ni on the spot? On the spot sir, buslok yung ulo sir. Kag ang buslokit yung buya yan eh. So subo ni sa part gila sir sang nobya ni sang biktima ni gali kati masugat man ni gali tanan ni gali. Yan sir. Kayo na gabi do ya mas bika pa ng yambal ko gani. Hindi ko man marikta bala nga balon nga mo na kasi tiga travel da. Gani man. Pero ang amigay ni sir kabalo ni sa natabo sir. So na inform naman ka doon sa kapitero sila sa punerarya. Dili nga pinar parlor sir na haya. So
Abi Funeral Parlor. So, ang driver sa isang 10-wheeler, sa kamusta? Ready sa bong sir, for the meantime, may mga dutay na arrangement between both parties. Ang dito natin nangyari naman mo, nag-astorya naman sa representative sa tagiya ka truck kung ano ang dapat. So, ilang mga sir ng initial, di ginuligay naman ang sila. Gani, magkakita ko ng tawon to sir, hindi man nahungod sa driver ka 10-wheeler. Kaya man tayo na ginapasol, kasi ang pinaka ano lang na firma sir, halong kita. Gani man. Kadalanon ba? Ang lugar na sir na natabuan sa aksidente, sir, medyo dulom na da sir, no man? Hindi man sir, may lighted yan eh. Ito yung mga bagot sa mga suga na dyan, pagkat sa PWX ta, may lighted dun sa katama. Galing ito may butay, kita na magigil sa part ng mga driver. Ano nga na tabuang ito. Plus pa sir nga hindi kabisadong lugar eh. Amo ginasal ka ba, ako naman nakita nga hindi sa pamilya sa lugar. Isa lang lakpod lang nga dito. Kaputan sa resort terminal. I don't know sir kung may ideya ka, kung may trabaho niyang napatay. May trabaho ni Sir Brand sa M4, daw CI, bilangin nila sa M4. Okay. Kubenta. Hobin pa. So, lesson learned na dapat kung may helmet, sir, helmet kita. Oo, maginatermit na kung dire sa area ta sa Station 3, dahil na kinaulo ko basta masundan ko, ginabako po ginabasa ko yung helmet. Isa kay ocean learn ko lang, pero may sa experience sa determine nga kumaksidente, ato man dapat problema. Gani man. May helmet, kaya masyadong tuod, gali sir, pero why gali sir masokso? Why ang masaksa? Ang mga siya lang po dahil sa bago nga design ng helmet, dahil sa safety ba lang nabitaw, dahil yung bago nga design ng helmet, sa safety ginabitaw nga sabi. Grabe no. So, posibilidad sir, kung naka-helmet siya, why pa sa mapatay siguro sir? Hindi, sa akin na may injury lang ito siguro, pero hindi sa mga automatic na dito discard. Gani man, no? So, ang driver siya daw, wala ka kamulalo, naglagpok na lang siya, motor na Sa kilid yan. sa kilid siya. So, ang motor sa boso sa biktima, sa din ni sir? Arisan sa mga sa Station 3. Ang 10-wheeler, tiya sir, nga salakyan. For the meantime, nagtuturo sir sa kilid, nandito sa may ipangitalan to naman space sa kapal sa Mandawi ko, kaya hindi man tayo pwede ka pasulod sa practice mo. Gani man. Oo. Dito lang sana sir, kaya hindi na ulat ka naman ang both parties ko na nailarrange. Pero laban-laban sir, makagawa ng driver after sang regulatory period. Yes sir, after ni karon, kaya may mga dutay na sila nga ginayastoryahan, do initial kung ilang pagstorya sila do, may mga arrangement naman sila nga magbinuligyan na lang. Excited ko kasi marilis na din sa karon. Anyway, sir, tiyan mo na, again, kay ang karabana, mas accidented sa area sa station number 3, sir, karabana, hindi sila kalamatay, huwag hindi sir helmet, no? Okay, sir, So muna nga dapat sa muning mga sitwasyon, sir, may helmet kita, kag siguro sir, iyaboy tayo itong pag-inuman eh, no? Plus factor mo na eh. isa pa na sir. Ito sir, bako kita muli isang korpyat ha. So, ako gid namin, ang gid isang korpyat sa tanay kay kung ano kasi, ma-minimize kita ang unang tunggat kag ang pinuli, wala malimit ang oras. Yung kalabanan, di mga ano sagid ang aksidentes lang. Wala ba naman ang makilite na involved din sa inom. Oo. So dako man gali sir ang bulig ni isang curfew sa station 3. Yes sir, dako din ang bulig. Hindi lang sa Station 3 halos sir, kaya ang ginagawa na termi sa insidente, kung krimen ka, ang tao, kapinulaw, damo krimen may madumduman, ginios-nios sa palibot. Gani man. Especially sir, kati December, damo man ng mga party-party. Yes sir, party, business party, damo, korta ang mga pumuluyo. So siguro sir, sa sining nga kaso, may settlement kaya matabo. Yes sir, may initial na sila. Nung po ginakulat pag nila, di ang mga tubang niya right person, mga insider lang pag-iyagin niya ko na ang ila-adjuster sa insurance. Salamat gid sa kay Police Staff Sergeant Ryan Cordero, ang mapisang at traffic investigator sang Police Station number 3. Now, kadtuan ta ining kaso bala, bangkay nga nasapuan, patay nga lawas ang tao, dara sa may kakugnan, sa basurahan da sa may Palangka Road bala, Barangay 2, Purok Lampirong, sadtong Martes man sang aga. Now, ining bangkay sa ulihin nag-identify sa kay Dennis Aranas nga taga Purok Magsanaya, Barangay 6, Siyudad sang Bacolod. May buno ini ang biktima nga nagresulta sang iya sili kamatayon. Now, nano ang investigasyon sang Police Station number 2. Ari sa linya naton si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station number 2, parte sa sining insidente. Captain Pindon, sir, nano ang investigasyon ninyo sining kag nano ang ginahimo subong sa imo sining opisina? Padayon pa Japon ang aton pag-imbestigar, ang aton investigator on case nga nagatutok subong sa pagkuha sang madalom ng mga impormasyon na tuhoy sa krimen nga natabo. Ginokdan ni sa aton nga Deputy Station Commander no sa pagtutok. Ang pamilya sa aton biktima nakipag-angot na sa aton sa police station kag naghatag sa mga kasari-saring statement na tuhoy sa krimen nga tabo. Padayon man Japon ang pag-analisar kag pagtutok naton sa person of interest naton nga hindi pa naton subong ma-open up sa publiko.
nga isa sa mga anggulo nga ginulantawan, ginatutukan sa aton investigador nga may posibilidad nga may kaangtanan sa krimen nga natabo. Tagain nyo lang gid sa pagangop kag gamay pa nga panahon para masulbar naton ang krimen nga ni. Now, Captain, anong lantaw nyo man sa sitwasyon, ano man dra ginpatay ang biktima o ginbili ng dra sa sinang lugar? Base sa pag-analisar namon, no, ang lugar kung sa diin nakita ang bangkay sa atong biktima, wala sang blood stains, no. Butsilingon, wala dagin obra ang krimen. May posibilidad yung ginobra ni sa lugar kung sa diin gin-pick up sa akag dito sa buno patalikod. Kaginhaboy na lang sa lugar kung sa diin at sa puwan ng iyang bangkay. Ina nga lugar da, Captain, do nangil problema nyo mada, kati paway labot sa madulom, da wala kaya da CCTV, Captain, no? Amo gani, galing kay ti, hindi tama na ma-requestan sa syudad naton, kay iyan asang private owned company, no? Kay iyan asang Bredco Port. So, nagkipag-angot man kita sa amigo abyan naton dra nga kung pwede tani mapasugaan kag matamat naton maklear ang mga matag-as nga mga hilamonda nga naging lugar sang masamip butangan or habuyan sang bangkay or obrahan sang malaing nga krimen. So isa gid na sa kadako nga problema sa aton istasyon ang lugar nga na. But prior sina sa pagkasapos ang bangkay, Captain, why sa may mga nakanotisya na nga pumuluyo nga may nagdulog nga salakyan o nanong klase salakyan na, Captain? Wala man may nakambal sa ato, no, kay suno sa mga nagkaladto nga mga tawo nga nakakilala sa biktima naton nga sa gabi nakit-an or nasiplatan nila ang biktima naton nga ara man lang sa lugar sang Purok Magsanaya, no. Tapos pag-abot naton sa crime scene, gatiskog na ang lawas apang sa pag-analisar sa aton nga SOCO team, naglagpas na mga more than 3 hours ang insidente nga natabo. Kaya pagkuha siya, no, gagkuha pa ang dugo sa lawas. And I heard those stab wounds ni ang pila sa biktima, Captain? May stab wound siya sa likod, upper right back portion sang sang lawas, no. So isa ni ka bladed weapon ang rason sa pag hatag sa kamatayon sa aton biktima. As to sa motibo, tiyan mo pa na sa mga gina-establish naton, Captain? Padayon pa ang case build-up naton kag ang motibo ginamatamat naton establishar at tagain nyo lang sa gamay nga panahon kag paghangop. May man, Captain, kati pamilya daw very cooperative man, may i-appeal ka sa ila, Captain? Sa pamilya, no, tagain nyo lang sa pagsalig kag pagtuo ang ginobra natin ng investigasyon na tuoy sa inyong himata. Kag sa kung sino man ang mga pumuluyo da nga nakakita, nakasapo, nakanotisyar or nakawitness sa natabo nga krimen, palihog ko makipag-angot sa police station to para tagaan naton sa gilayon man nga hustisya ang aton nga biktima. There you have it, si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station number 2. So padayon na ang ilasin investigasyon kaginatingwaan nila nga bisan paano matagaan man hustisya ini kamatayon ni Dennis Aranas sa bulig man sang iya sini nga pamilya. Pagabot sang Martes ang gabi, may gintiro man sa Barangay Banago, patay man, pero gintiro diriya babae. Dira sa may Bangga Kamatis, Purok Riverside, Barangay Banago. Ang gintiro, babae ni si Alma de la Cruz, 41 anyos, may bana, kag pumuluyo man sa Purok Riverside, Barangay Banago. Now, ang suspect dito, unidentified, budlay man i-identify sa police station number 3, kiti naka-helmet, hindi suspetsado, matapos matiroy ang biktima, dali-dali gumawa sa masagwa, ganun may gaulat nga motor, ang motong isakyan niya sa pagpalagyo. Now, ano ang investigasyon nga ginahimo sang station number 3? Angot sa sining kaso na ano ang mga motibo nga posible mangot sa sining kamatayon sang biktima nga si Alma de la Cruz. Ari man sa linya naton ang mapisan man nga hepe sang police station number 3 si Police Captain Richard Pajarito. Captain Pajarito, sir, nano ang ginahimo sa imong opisina investigasyon with regard sa sining insidente? So parang latest development sa amon nga investigation sa natabo nga shooting incident sa may Purok Riverside Sonto, Barangay Banago. Yung biktima nga ginatiro sa gunman
no, nga naka-helmet, kag naka-t-shirt na yellow, naka-short, kag naka-chinilas. Kag ini nakita man naton sa CCTV sa dira mismo sa computer shop sa Purok Riverside nga ining man to nga naka-helmet, that's why nabudlayan kita sa pag-identify sa identity sa sining suspetsado kung na gunman nga nagtiro kay Alma de la Cruz, no? Sang Purok Riverside, 41 ng edad, may asawa, apang iya sining banan na priso man subong tungod sa kaso nga illegal nga droga. Pagkatapos ang tiro sang gunman, madasig nga nagpalagyo padulong sa highway sa Barangay Banago, pag nag-exit sila, no, going west na, no, kung pabalik sa Banago. May salakyan ni siya ang suspect, Major? Suno sa amon nga pangusisa, kag may nakasugid nga ang gunman, no, ginaulat na sang motor nga may driver sa highway. Kada mo inaagin sakyan nila, kag ginagamit para sa pagpalagyo. Gaano kitang biktima, sir, sang gintiro siya? Bali sa pagtiro sa gunman, ang biktima nagahampang, no, o kung naga-computer gid, no, magkatalikod siya. Butaan lang sang armas, no, sang suspetsado sa nalikod nga bahin sa iya nga ulo kung sa tangkuko kag ginitiro. Pilang igo, sir, kagano nga armas ang gingamit? So isa lang, no, isa lang ang igo sini, pero ang iya pila sa duwa kay tungod nga may entrance ka visit. Tapos na-recover sa crime scene sa aton nga sokotin, isa ka fired bullet, kag isa ka fired cartridge case, no, kag ang ining biktima nakuhaan man nila sang toter sa bulsa. So ano ang mga anggulo nga posible ginauso nyo diri sa kaso, Major? So sir, undetermined pa ang motibo namon, no, pero may ara nga mga sugilyano, no, nga nagalapta pag bisan gani sa pamilya yaman, mga pinabdosan niya, nga naghambal nga nag-engage man, no, sa pagbaligya sa illegal nga droga. Apang wala pakitas nga confirmation man, no, so subject for investigation pa yun na. Pag may ara man naghambal nga ini siya isa ka asset man kuno. Okay. So duwa diri ang anggulo, either ang pagka-asset siya or ang pagbaligya isang droga, Major. Yes, wala pa natin din mapatuli na. Yung baga motibo, hindi pa natin din establish, kung ma-determine, no, under investigation pa man. So it could be possible nga lansihanay sa droga, Major? Yes, possibility gid nga amo sina, no, kay tungod ang iyang kwan nga nablos nga napriso man dani tungod man sang legal na droga, nakahambal nga daw damo ini siya pala nga ginkulan droga nga tawag. So meaning na ikuhaan mo panda items pag wala ka bayad, so damo sa kanugin kulang trosin. So posible, sir, ginasukot na siya? Amo na ang isa ka natanaw naton nga base kung ginasukot sa kag wala yan ginatubang mo na what mo nang ginimo sa iya na lang. Tapos butang ta nang motibo personal din yung tuyo minsan dentro din na tanaw ta ang kausa bala subong sige ang investigasyon naton damo nang nagahambal na may kantanan sa munong nga bagay. So prior sa gintiro, Major, may mga pamaog ni sa kabugi nabato ng pamilya, ano? Ang iyang nanay, wala man nakambal sa aton nga treatment din siya na patyon apang ang iyang nata akong dinablos no nakahambal sa aton na patyon no din man na siya tani kay tungod nga may muna bra nga bagay nga may
utang kada o kung damo pala mo gin ulam tro. Tapos may isa pa ka dako-dako man nga nga ginkuwaan mo nga wala mo man gin bayaran o kung gin budol mo bala. Nga mula something nga mga istorya eh. Tungkol nga iya nga inablos ni in bypass man siya. That's why aram sa subong sa sulod sa Tiswan. So pati hinablo si sir kang iya nga bana, medyo may kaso gali sa drugs gali sir. Yes, so puro bypass ini ang kaso sa Yabana kasi subong man yung inablos. So ang investigasyon sir, sige pre-gyapon ang ginahimo nyo. Yes, so continue pang aton investigation until na posible naton ma-identify ang suspitsado kaya ma-establish naton ang tama nga motibo. Salamat kid, Police Major Richard Pajarito, ang hepe sang Police Station number 3. So sige ba ng investigasyon nga ginahimo sang iya sininga opisina ni Major Pajarito. Do kanami pa iratsada kang kada ang tiyempo ko alang-alang na ang inyo palatuntunan Action Police Files diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod magatakop ini temporaryo. Balik ini next Sunday, same time, same station. O po diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A si Broadcast Engineer Hennes Pulgar kag Broadcast Engineer Oliver Pason, ang inyo alagad ang korman sa silinga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbalwa nagasiling salamat gid sa inyong papamati. Happy weekend mga kaaksyon. Sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.